Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue. For them to decide on matters of public interest, we should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:59. Mayang gabi, kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. UIEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan mga ka-aksyon, sinar na kita sang panahon. Sa aton nga linya, Sir Gan Republika sang Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, maayong gabi. Aksyon Bray, mayong gabi no kag sa aton mga listeners, ari hatag naton lakat sang aton chimpo sini nga gabi. Biyernes kita karon. Yes. Disyembre 3 tuig 2020-21. Aha. Nagapalayo si typhoon niya to, no? Active tropical cyclone siya sa kagwa sang aton nga par. Ari na siya subong sa 22.7 degrees north kag 140.7 degrees east. Naga-amat-amat siya palayo. Pero ang balantayan ni siyang pugada yabla ihaboy ti ulanon man tagyapon sini, no? Ang Versaya subong nagapabilin 185 km per hora. May pagmadlos ini siya ba sobra sa 230 km per hora. Karon ang iyang kalayoon 1960 km sa nasidlangan dito sa pinakapunta sang Aminhan sang Luzon. Tunga sang Northern Luzon kag Babuyan Island, no, sa 22.7 degrees north latitude. While ang epekto ya sini amo ni ang trough ni typhoon nya to diri sa Kabisayan. May pagulan man gapon sa Yalton, batyagan naton Mindanao, sa iban sa nabagatnan nga bahin sang Palawan, upod na ang Kalayaan Islands. Nga magalumon ang kalangitan, may lapta-lapta ini nga pagtupa sang ulan kag pagpanagob. Ang northeast monsoon naman niya, ang maning dominant weather system naton sa karon, naga-apekto dito sa Luzon, partikular sa Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region sa Aurora, kag Northern Quezon, lakip na ang Polillo Islands nga may magalumon nga kahawaan nga may mahimay ukon manipis lamang ang mga pagulan ukon pagtulo-taliti. Ang Metro Manila man northeast monsoon sa gihapon na nag-influensya pero ang timpo nila may pagulugalom niya ang kalangitan hasta sa magalumon ang kahawaan nga may naligwin ini nga mga mahina ukon manipis lamang ang mga pagulan ukon pag tulo-taliti. Ang seaboard sang Mindanao nagapabilin sa mahinay hasta sa may kasarangan nga huyop sang hangin halin sa Naminhan na sidlangan nga may makanay hasta sa kasarangan nga kadagatan. Upod kita sa seaboard diri sang Luzon, ang Kabisayan kag nasidlangan nga bahin sang Mindanao. Medyo natandog ang sea surface naton tugan ini bagyo nya to. Hari kita sa kasarangan hasta may pagmadlos nga huyop sa hangin. Maghalin na Minhan na sidlangan pakadto na Minhan, northeast to north. Kag ang baybayo naton medyo apektado na. May taas na siya 1.2 hasta sa 4.5 metros ang aton nga astronomical type
tungod ni kay bagyong Yato. Mhm. Karon ang aton nga tao alas 10:04 sini nga gabi 1.7 metro ang kadalumon kag ang hunas alas 5:16 karon sa kaagahon sa takos nga 0.0 metro ang kadabawon. Mhm. Tagihapon alas 5:47 magabutlak si Haring Adlaw. Ang tunod karon niya nagtunod si Haring Adlaw alas 5:20 sini nga hapon. So manilakat sa atong nga tiyempo Mhm. nga gabi action pray. Sir Gan, Oo. tingala ko man nga daw temprano padulom na alas 5:20 tunod na siya no? Mhm. Oo. Ang kwan. Ang adlaw? 5:20 pa lang daw kadulom na. Oo. Amo gid na siya kay Disyembre. ang plasada sinamo ni ay. Mhm. Mhm. Disyembre 22 dira masugod ang winter solstice mo. Oh, correct. Dason ari kita sa ginatawag nga summer autumnal equinox bla, autumnal equinox. Do approaching na naman. No? Mhm. So hindi mo na siya matawag nga equinox parihas ang broad daylight kag ang night, no? Mhm, mhm. Okay. Kay nagapalapit pila lang kaadlaw. Do hindi equal, no? Oo. Mhm. Parehas ang relo. Kung Aha. mo alas 5 may laktan ka mo, amat-amat ka na alas 4:30 pa lang. Correct. Taamon. Advance ka. Kwan sinis ang solar system, ang northern hemisphere ari sa tuod sa babaw. Mhm. Pero daw nasilakan ang southern hemisphere sa atubang. Kita yan daw sa gabi, no? Yes, correct. Daw mo na siya. Nagatel siya 45 degrees, no? Nagatel siya jutay. Aha. Daw mo na. Malawig ang gabi, malawig ang dulong. Malawig ang gabi, no? No. Oh. Tang sa broad daylight. Sa broad daylight. Sige, at least naintindihan nila sa buong Sir Gan, ano? Salamat, gid Sir Gan, sa information. May gabi. Siyempre. Yes, sir. May Thank gabi. you, gid Sir. Kundi may nahibalaan kita nga, kung nga ang subong makibot kita, tagla 5 media pa lang, dotuma na kadulom sang palibuta, no? Kaya sini nga adlaw, ang sini nga adlaw sang Biyernes, ang Haring Adlaw, la 5:20 pa lang, nagtunod na, mga kaksyon. Action firing line. Tibwas makwa na siya, mabutlak na siya, tagala 6 naman, ti malawig-lawig gid siya, ano? Malawig ang gabi subong kaysa sa adlaw, mga kaksyon. Anyways, medyo malayo-layo na ining si ginabantayan nga ang bagyo nga ato ngalan nyo si Nyato, ano? So, medyo kulukampante kita but mo gihapon reminders naton sa mga utod naton nga nagapuyo sa igad sa baybay sa idalom sa Taytay kilid sang kasubaan kag kabakyasan. Alerto lang 24/7. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, la 4 na subong adlaw, Biyernes kita. Yari na sa Nobyembre 3 o kung Disyembre 3, 2021. Action firing line. Maumiyara na gid lamang kita sang 22 dias ang nabilin kag Paskwang Paskwa na. In fact, ang akon sini atubang sa mga gabi diri sa technical side sa amon nga mga engineers diri may ginabalot na sila nga mga karton nga may unod nga Paskwa ho. Nabatsyagan ko na gid ang Paskwahan ay kag hatagay mga kaksyon. 22 dias na lang kag do kadamo sa nakapaset na subong sang mga kuan sa mga regalo, no, sa mga utod nila. Werte, no. Kabalo ka ang Pasko ang ginatawag, ma-feel naton kung may ara sang nagahatag sa imo. Although nga hindi kita oblige nga magpanghatagin, pero halin sa imo tagipusoon, do ikaw nga nagahatag mismo, nagakalipay ka nga may nahatagan ka kag napayuho mo ang imo siniisig katawo. Action firing line. 29 dias ang nabilin kag magasaylo naman kita sa manibago nga pagpanghangkat sa aton sinikabuhi amo ang 2021. Action firing line. 2022 na gali. Ay sus ko. Bukas na nga aton sini nga Facebook page pagi sa actionradiobacal.com.ph. Aton sini nga YouTube, ang aton sini nga kuan web naton dira mga aksyon, ang aton sini iban pa nga mga Twitter account naton dira kang text hotline naton sa 0963-7570874
para sa inyo sini nga mga mensahe. Ang akon sini pamangkot simple gid lamang for tonight nga edisyon sa aton sini nga pagpangalagad. Si Presidente Rodrigo Duterte nagpalayag. Halos tanan nga ginpangako niya sang kampanya pa, no? Sa nagapangampanya pa siya sadtong 2015 hasta nga nag-eleksyon na tuman niya. Suno kay Presidente Rodrigo Duterte. Amo nang palayag niya, siya tanan nga nahambal ko sa panahon sang kampanya ko pa sa nagapapili ako presidente natuman. Kamo abe, natuman gid ayhang tanan ni Presidente Rodrigo Duterte ang iya sini nga pangako sa aton. Kabe po ba pulo panilag kamo sa sitwasyon ta? I-text diri sa aton sini nga hotline sa 0963-7570874 ukon i-chat nyo dira mga kaaksyon. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. On board na, Tom Las Nueveng tak na sini nga gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano ba lang mga sinigabong kang nagabaga nga mga balita nagalina-gumba nga balita kaulumol nga mga balita mga kaksyon. Medyo pasensya lang gamay no sa aton sini nga tingog. Actually nadula kita kagabi kay nadula man ang tingog ko. Ti subong medyo nag-amat-amat na siya nga nakabalik-balik pero do may ara gyapon sang sapnot pero kayanon taniya. Para lagid maserbisyuhan ta kamo mga utod ta nga naga-monitor sa aton sini nga pagpangalagad. Aksyon Firing Line. Sige, ang mga balita mag-aksyon sa aton sa pagpangalagad sa mga gabi. So na pa sa Philippine Drug Enforcement Agency, grabing pagtutok nila subong sa pagbantay sa mga terminals, sa mga ports, sa mga kilid sang baybay, agon nga madakpan ining nagapasulod sang illegal nga droga, ilabi na gid nga ti ara kita sa Yuletide season mga kaaksyon. Aksyon Firing Line. Samtang halong gid mga utod ta kay daw kadamo gid sa aksidente subong sa aton sini nga dalanon no nagahilapit pa naman ang Disyembre o kon Paskwa. Oo, bagong tuig pagkatapos nabali kay imo iya kay nag-aksidente kabi pag hinay-hinay lang. Aksyon Firing Line. Sa iban pang balita mga kaaksyon, ti iri good news sa aton sini nga mga kabataan kay ti suno sa report on Monday may ara na sang initial nga face-to-face no? Nga klase sa aton sini mga kabataan around Negros Occidental. Panglawagon ko ning mga lugar karon na nga ara na may klase na amat-amat sa aton sini nga mga utod mga kaaksyon ano kag diri man isa sa syudad sa Bacolod ginapatigayon sumong ang Zoom meeting with mga public officials naton so that on Monday maplastar na ining pagbukas sang face-to-face sa aton sini nga mga kabataan. Aksyon Firing Line. Sige, ang iban pang balita diri sa lokal makaaksyon i-plastar ta karon paano i-plastar man sang probinsya sang Negros Occidental ang ginatawag naton mga kaaksyon nga pagbantay sining nagainabot naton nga mga inbound travelers hilahalin sa ibang nga probinsya ilabi na gid gikan sa mga pungsod nga ti may ara na sang na-detect iyang Omicron new variant sang COVID o variant sang COVID-19. Aksyon Firing Line. I-check na karon diri sa syudad sa Bacolod kung anong protocol sa mga travelers nga ini kay kadamo sa nagapinamangkot sa aton kung magpuli di sila sa aton. Ano ayhan may ara pa sang quarantine pa sila? May 14-day quarantine pa o kung home quarantine na lang? Ano nga sitwasyon? Ina ang tutukan naton sa aton sa nga pagpangalagad tonight mga kaaksyon. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. Pero aring mga dalagko nga balita sa nasyonal, suno pa diri mga kaaksyon kay Presidente Rodrigo Duterte nga ginarespeto niya si Senador Bongo kung ini ang mga atras gidman sa pagpapili bilang presidente sang pungsod Pilipinas sa 2022. Aksyon Firing Line. Si Bongo nagligad nga si Mana may mga information nga ginpagwa nga ti ini siya ang mga atras gid mga withdraw sang iya sini kandidatura. Nakahapon or nagligad nga adlaw nagsigabong naman ang balita nga ti confirm na nga ini siya ang mga atras gid mga kaaksyon and bangod sang iya sini hangyo sang pamilya nga hindi na mag-intra na sa baran guro ng tao sang iya sini nga pakwansumong estado niya. Aksyon Firing Line. Pero ang COMELEC mga kaaksyon, Commission on Election, wala pa nag-confirm sini. Kay once gani nag-withdraw ka, dapat magbalik ka gito sa COMELEC.
kag mag-file sang imo sining withdrawal. No, hindi pwede nga i-announce mo lang via social media or sa mga media entities, mga kaksyon nga nag-atras ka na. You must clear your name dito sa COMELEC nga dapat klaro na nga hindi ka na kandidato sa palaaboton nga 2022 nga eleksyon. Ti si Bongo Subong, wala pa yan nakabalik sa COMELEC agod nga mag-file sang iya sini nga withdrawal sang candidacy. Action Firing Line. Tigalibog ulo ta, sagi na ta kahambal nga ma-withdraw siya, pero why man siya gapo nag-withdraw tos COMELEC? So ginahulat sa subong sang COMELEC mga kaksyon. Action Firing Line. Do hindi pa takapatod kung ano giniba sinigapulo paminsar pa ni siya blaho o kung ano naman ini nga kadramahan ni Presidente Rodrigo Duterte kag ni Senador Bongo and sa ila sini nga mga allies mga kaksyon. Action Firing Line. Si former Senador Bongbong Marcos file na naman sa inga paribag-o na naman nga disqualification case sa COMELEC mga kaksyon. Wala untat ba? Gusto ginila nga si Duterte ang palayason o kon si Bongo ang hindi Bongbong Marcos nga hindi pagpadalaganon sa 2022 nga eleksyon. Action Firing Line. Pero sako ng lagaw niya, upod niya si Inday Sara Duterte Carpio sa ila sini nga paglibot bisan diin na lang kag daw ka-overwhelming man sang suporta sang publiko. Action Firing Line. Ulat-ulaton tala kay ang COMELEC way mangyapon man ka desisyon sa nagligan to may nagreklamo sa COMELEC nga dapat sa amo sini nga adlaw kung ang COMELEC nagpagwa sa information nga si Bongbong Marcos magasabat na, dapat magasabat na yon sang reklamo. Tikaway kasabat ginhatagan sang COMELEC sang extension. Tiyambal sa COMELEC way na ulo extension pagkatapos may extension pa. Action Firing Line. Ang ginapakig-away gyapon sa mga nag-file sining nasambit iyang nag-file sining disqualification amo ning pagka-convict mga kaksyon ni Bongbong Marcos sang iya sining kaso regarding sa wala pagbayad sang tax niya sadto mga 1990s mga kaksyon. Action Firing Line. Hulat-hulaton taniya kung anong resulta sini kaya kung nagasingki si COVID-19 nagasingki man mga kaksyon ang away politika sa pungsod Pilipinas. Action Firing Line. Ang iban nga balita mga kaksyon dito ya sa national, si Senador Bato de la Rosa may ara sang ginpagwa nga anaokon statement ini may koneksyon sa Republic Act 6975 o kon PNP law mga kaksyon. Ining nasambit nga palayag ni Bato nga gusto ni Bato nga utdon ang pag-uyat sang mga LGUs sa mga kapulisan, mga kaksyon. Action Firing Line. Ini mayo ini nga balita kay sulo kay Bato dapat dulao na nga si mayor kag si gobernador amo iya ang may poder nga magpili kung sinong gusto nila nga papungkuon bilang hepe o kon direktor sa ila sini nga lugar. Action Firing Line. Hambal ni Bato Drio sa base sa akon sining eksperyensya suno kay Bato siya hindi kay mo kagiho kay ginagapos ka sang alkalde o kon gobernador nga isa ka hepe o kon direktor. Action Firing Line. Ate hulat-hulaton tani kay ining si Bato nga ka-eksperyensya na gidman kaangay sini kay subong ang sistema sang aton sini lokalidad ang tagsa-tagsa ka mga pulis ginapili ina sang nasambit iya nga gobernador kag si mayor, no? Ina blang like for example diri sa syudad sa Bacolod o kon Negros Occidental. Antes ini mag-retire ang nagapungko subong nga direktor, may mga 3 tubtob 5 na ka mga ngalan nga ginarekomendar ang regional office sa kay mayor o kon gobernador kung sino ang gusto nila dira kag pilion. Somehow si mayor naga-rekomendar man nga amo ning gusto ko amo ning gusto kong himuon ko direktor sa pulis sa siningakon nga lugar. Action Firing Line. Which is mga ka-aksyon nga suno kay Bato dapat utdon tanana nga manira sang mga paggawi mga kaksyon. Kay luyag ni Bato nga si pulis kag si mayor o kon gobernador waay na sang do ka close ang relationship
Kaya kung ginpili ka ni mayor nga ikaw dira, meaning, pwede kaya tunga-tungahan sang alkalde Action firing line. kag ni gobernador. Amo nang gusto ni Bato nga dula o na subong. Anyway, sige. Pabasan ko rin mag-aksyon kay Mayo man nga balita o galing kung Senador Bato kung hindi mo pasugtan si mayor kag si gobernador nga magkuha sa kagalingon niya nga direktor na basi magpigaw ang suporta niya sa pulis. Action firing line. Kay kung bala mga LGUs naton, may dako nga suporta sa kapulisan ta, ano na siya? Una, ang paghatag sa ila kinanglanon da, may mga funds na nga para lang sa PNP ang lokalidad. Oo, naga-donate sila sa mga patrol cars. Sometimes naga-donate sa mga lote dira. Sa kung naga-donate ko na nga mga pagkaon dira ko na nga sitwasyon. So mo nang dako nga bintaha man sang kapulisan kung may ara sang mando kag tunga-tunga ni gobernador kag ni mayor mismo. Action firing line. Pero pabasan ko na kay Mayo ini nga balita kung anong reaksyon sa aton sa nga mga alkalde kag gobernador diri sa probinsya sang Negros Occidental. Action firing line. Ang ibang nga balita mga kaaksyon kundi ining si Omicron subong padayon sa gihapon. Ang pungsod Pilipinas may ara sang ang pungsod Pilipinas makabig naton makaksyon nga 0 gihapon sining kaso ni Omicron. Action firing line. Kag pasalamat kita nga ang tatlo to ka mga dumuloo o kon mga foreigner kag isa ka ROF nga nagabot diri sa aton lunsay nagnegatibo sa anuman nga virus. Kag kung negatibo sila meaning sulhay kita, free kita, 100% nga sigurado nga wala sila sang Omicron. Action firing line. Kabalo ka mga kaaksyon, ining si Omicron subong ni kumpisa sa South Africa. Ang New York subong may ara na sang 8 ka kaso sining Omicron nga ini. In fact, today may 5 nga nagdugang. Kahapon 3, 8 na mag-panic. Dapat nga mag-relax lang kay under control sang nasambit iya mga kaksyon sang mga opisyalis dito sa New York City sa sinigang mga tilyon. Action firing line. Ang ginapanawagan dito, ari take note pamati ka mga kaksyon ha. Ang ginapanawagan dito karon sa New York kung paano nila matapna kag mapunggan ang paglapta ni Omicron. Amo niyo, ang ginatawag naton nga bakuna. Booster shots kag face mask man sa gihapon mga kaksyon. Action firing line. Ina didto na yung mga kaksyon sa New York City ha. Didto na sa New York City. Now, diri sa pungsod Pilipinas, subong grabe ang pag-monitor sa aton sa Department of Health. Sining Omicron nga ini. Action firing line. Kag subong ang ginahimo sa pungsod Pilipinas, may ara silang panibago nga testing sining quarantine protocols. Ining iniepektibo na subong adlaw na kung nahalin ka mo sa red list nga mga pungsod, ining mga pula nga mga pungsod meaning grabing igo sang COVID-19. Bisan vaccinated ka na, dapat magsubmiti kag yapon sa negative RT-PCR test mga kaksyon. Pag-abot mo di sa Pilipinas, suliton pagid ini kag i-quarantine ikaw for 14 days para panigurado. Action firing line. Kag may mga kung ikaw partially bakunado, the same, may RT-PCR test sa gyapon. Kag ining ginatawag naton mga kaksyon nga i-control kamo anay pag-abot diri sa aton. No? Diri sa aton nga pagpangalagad, kadamo sang Negrosanon kag Bucolodnon. Ang nagapinamangkot kung anong protocol nga mag-abot diri sa aton. Action firing line. Kaya tinamo gusto magpalauli Disyembre subong ang iban diri ma-celebrate sa ila nga Paskwa upod sa ila pamilya, labi na gid mga OFWs, ang iba naton nga mga utod nga gusto anay magpaliwaliwad sa Pilipinas. Action firing line. Aring mga pungsod mga kaksyon nga napaidalom sa red list to, amo ning Austria, ang Czech Republic, Hungary, ang the Netherlands, Switzerland, ang Namibia, Belgium, Italy, South Africa, Botswana, ang Zimbabwe, ang Lesotho, ang pungsod sang Eswatini kag Muzazo.
mga kaksyon kag sa bigi, no? Amo ni mga pungsod subong nga naka-red list ini sila until December 15. Action firing line. Nga ang pag-monitor sa ila subong, grabe gid iya, no? Labi na gid diri sa pungsod Pilipinas. Kung ginapastrikto sang pungsod Pilipinas ang mga health protocol kag ang quarantine nga ini, that just because nga gusto sa Pilipinas nga hindi nataliwat mag-experience pa sang ato na agya nagligad nga tuman kadelikado ang sitwasyon ta. Action firing line. Kung mabalaan mo mga kaksyon, kung madumduman nyo nga pating aton nga mga hospital nagakapuno, kung madumduman nyo nga aton sini nga mga doktor may kalapatay na, mga nurses naton, mga medtech naton, grabe itong kulba sang publiko kag sa aton sini nga gobyerno, kay base mga kaksyon kung magkaladisgrasya gid ang mga frontliners naton sinuma amuma sa mga positibo. Action firing line. Ti subong kung amo ni ka-stricto sila, dapat i-respetuhon tang gobyerno naton. Now, diri sa Bacolod kag Negros, we don't know kung halin ka sa ibang nga pungsod. Pag-abot sa Pilipinas, i-quarantine ka na dito. Pag pauli mo di sa aton sa Bacolod kag Negros, we don't know kung i-quarantine man sa gyapon. Action firing line. I-check naton abi si aksyonan si Councilor Israel Salanga abi. Kung ano ang estado, no, may gin-chat ko na aksyonan. Kung anong estado sa mga travelers naton, mga OFWs o kung ining mga utod taman halin sa iban nga pungsod, mga foreigner, pag-abot diri sa aton kung ini sila bala, diin sila magadiretsyo, anong mga kinanglanon man diri kayo. Damo sa nagapinamangkot sa aton subong via chat mga kaksyon nga gusto magpalauli diri sa aton. Action firing line. Ang kita gusto naton nga makasabat diri ang may ara sang ideya, no? Ang may ara sang ideya kay kabalo kita kadamo sa mga pamilya subong nga nagapakig-angot na sa ilaman nga pamilya kag dapat hindi lang gid mag-panic, no, kung ano man ang sitwasyon subong. Action firing line. O amo malanang ang palayag sa mga public officials nato. Now, diri sa aton sa Bacolod kag Negros, ginamonitor man ni, no? Ginamonitor man ni. Diri sa Bacolod kay nakadamo gid sa nagapamangkot kung anong estado ta diri, ano? Kung ano ang dapat matabo sa ila kung magpuli sila diri sa syudad sa Bacolod. Lines of firing line. Ari sa aton nga linya ang Team Pulao before ang pakapoy nila sa una sini sang nagligad tunga tuig sang nagsakasagsagan ni COVID-19 perti ya mo sugatay dito health protocol kita pa kontra kon kay isa. We have on the line Councilor Israel Salanga sa Bacolod. Sir, good evening. Live sa Action Radio Bacolod. This is Action Brian Mordan. Good evening, Action Brian. Good evening sa mga tagalamate. Aha. Councilor, may nagapinamangkot sa aton if halin sila sa iban nga pungsod, labi na gid sa mga pungsod nga may na-detect dito nga may ara sang Omicron, ini ginakakulbaan subong. Anong status nila pag-abot nila diri sa Bacolod, Councilor? Anyways, anong matabo sila sa Pilipinas kag pag-abot diri sa Bacolod? With the development, Action Brian, ng ini nga mga variant, nag-change constantly ang protocol for OFWs and returning overseas Filipino on our web. Okay. Bali, like kagina lang sa ngaga, naging tawag sa aton ang taga-OWA, nag-inform sa aton. Yung may mag-on naman sila nga gin-apply nga changes sa ating protocol. But hindi siya Permanente. Tungod ang mga countries wala Action Brian, nag-change man sa mo, nakuha mo na may green country, may yellow country, may red country. Yes. So, hindi ka pala yun. Gulpi lang sa country, may doon naman siya sa yellow country tungod sa mga variant nga nagasulod sila pungsod. But to make it simple, para mabudayan ang ating mga tagpalamati, lainon ta si green and yellow country, lainon ta sa red country. Yes, okay. Kung paano yung mabalaan, araw na sa Google, ma-research na siya, no? Ang pinaka-present yung status sa mga pungsod. Ang sigurado lang ko subong upon arrival sa Pilipinas, kung di yung mga airport ito pa, Cebu, Manila, Manila, undergo kita mo sa quarantine, regardless kung vaccinated ka mo or unvaccinated, regardless kung yellow country ka mo o kung green country. Because a month ago, ang green country, wala ang quarantine sa government facility, diretso na po So, pasipilo ko na sana sa subong. Okay. Ang green country and yellow country, pag-apot sa Pilipinas, mayara ka mo sa quarantine. Hindi ka mo magkabalaka, kanyara na dila sang one-stop shop sa airport. Na iya, o kung sa Cebu, o sa Davao, o depende kung hindi mo ilanding, pero plano pa abroad.
Sa dira mismo sa airport, i-identify ang inyong status. Kung vaccinated ka mo with RT-PCR test sa point of origin or unvaccinated ka mo or whatever, dira, malibot ka muna sa one-stop shop sa ating airport. Dira na ipabalo sa inyo kung pila ka days ang inyong quarantine period. Ang sigurado ko subong 3 to 5 days na siya because pag negative nyo, kay test pag ito muna mo. Correct. Bago na po sa negative ka na sa nationalinan mo, yes, origin mo, pag abot mo, i-quarantine ka, i-test ka, negative mo, puli ka na sa syudad sang Bacolod. No? Pag abot ka sa Bacolod, wala na government facility quarantine. So, kung sa pamilya mo, tapuson mong 13 days mong quarantine, kaya lang mismo, panimalay. Okay. Oo. So why na to sa nagligad to kay siguro ay kung kisa councilor pasensya kadamo abi sa mga misinformation kung kisa nga nagasalang publiko and bisan mag-research pa sila sa Google kung kaysa hindi nila masyado maintindihan So ni mga report nga idalon pa sa mga isolation facility for how many days may ara pa gid sang RT-PCR test wala na kung naglanding ka na diri sa Bacolod kay didto pa lang sa Manila clear na didto ang imong status daw mo sina. Yes. Sigurado ko sa mga sunday nga information sa mga OFWs kung paglanding nila sa Bacolod City, diretso ka mapuli. Amo na sigurado ko. Okay. Why changes sa protocol sa mga probinsya? Ang nag-change isang protocol pan-arrival sa Pilipinas na sa inyong mga probinsya. Kung silingon, ang for example, ang green country, ang mga tago, pag sa Pilipinas, pag-check na vaccinated ka, green country, kasi ka na puli. So, hindi na facility, why not PCR test? Pero subong, din cancel na sa tanan. Pag-abot na sa Pilipinas, yellow country ka man, on green country, vaccinated ka man, unvaccinated, ma-undergo ka dito one-stop shop. Kasi one-stop shop, ang identify sa mo, kung pilakad lang yung mga quarantine facility, kag 3 days, kag 5 days, kag kung iswab ka, o kung hindi. Sigurado dito subong, green country ka man, o kung yellow country, ma-undergo ka sa quarantine facility, kag sa swab. Try. Okay. Sigurado gid ko nga kung yellow green country ka, maximum of 5 days na siya. Unlike sa mga red countries, 7 days gid ang quarantine mo, apan na arrival sa Pilipinas. So karon kaliwat. Once na-settle mo ng tanan sa Manila, na-quarantine ka na to, example, negative ka na for example, whatever ang status mo, yellow, green, o kung red country, pag-abot sa Bacolod, diretso ka na puli. Bawat imay doon, makarelax ka mo, but mayara ka mo sa monitoring ni sila, sir? Yes, apan na arrival, ang atong dira nga Team Pulao, Team Atro, aragit sa gihapon, since last year, at subong, manigay na pa sa mga OFWs kinasugat kinaton gihapon gina-orient gihapon ni naton ginakuan data para systematic gihapon nato pag repatriate sa mga OFWs. Kay tiway matakabalo basing iban dira asymptomatic bala pagbiyahe sa eroplano basi may iban to sila nakaupod damo naming posible matabo councilor Exactly, Action Bray. And take note na increase pong ang ato niya nga nagpinuli maybe because of Christmas palaguro pala or nagtaway nagimangtawa so nag-increase sa buong ato yung mga arrivals. Okay, so na-expect naton nga sini nga mga masunod nga sinimana mas magdamo pag di councilor so ano man na okay pa lang sa inyo sa team niyo kompleto pa man gihapon ang monitoring niyo councilor so far. Yes, why changes mo gihapon ang team nga repatriate nila since last year sa Subong ito na sa Action Drive bali hindi lang Subong last week pa nagsugod na dagdag ang ating mga OFWs maybe because nag-vacation sila or maybe because mo Christmas nag-increase ito by 15 yun almost a day ng mga arrivals. Councilor na mention mo while ago hambal mo may ara sang ipadayon nga home quarantine so dira lang gid ana sila sa balay na for pila ka days councilor hindi sila pwede makamuling with family anay. Until ma-complete ang 14 days. Once kung nag-quarantine ka 5 days or quarantine ka 7 days dito sa Manila, ang remaining 14 days ka muna siyang i-stay sa inyo panimalay. Okay. Di mas lang kapag gusto, kaya muna, ambal mo gani, i-monitor sila, no? Damo sila. Yes, that's one right. Sige, Councilor, ang imobi panugyan sa mga pamilya, sa mga nag-aalalabot diri sa Bacolod, para at least bangin systematic, man tod kag hindi bala kung gisa mayara sang ritubado, kag ritubada, man mo, nga hindi magpamati, nga basi magproblema, pata, Councilor, go ahead.
Yes, at least ma-inform na klaro. Ginato, niya pa na arrival sa Bacolod regarding design and observe ng protocol in Manila or kung diin man ang Pilipinas. Gabot sa Bacolod City, sa industry kita, sa pamilya, diretso sa balay, kag ginaayo, ginamon na inyong cooperation sa ato niya mga remaining na quarantine. Pero ang isa lang kita sumbray, kita dumig ko, why may problema sa OFW. When it comes sa cooperation, di obedient, kabalo kayo ng mga OFW, may mga plans so magbalik abroad. Yes. So very observant, very obedient din sila, observe sa ating protocol, participate in the cooperated. So why ito kayo yung problema sila, but we continue to appeal as you welcome you home sa Bacolod City. So nandun lang ang protocol nga pinag-set natin din para sa kayo sa Bacolod. So meaning, katapusan na lang, Councilor, nalipat gid ko. So meaning, subong negative na tayasang negative na tayasang OFW or ROF nga positibo sa COVID-19 gid ano lunsay mga community transmission na ni ang subong. Zero record kita kay inat lang system lang hindi man pwede ko negative mo. Yes, so, correct. Based sa mga record why kita yung OFW nga nagdala dili problema sa ato including sa mga records sa mga cases. Sige. Councilor, maraming salamat sa imo sa nga serbisyo. Mayong gabi, mabuhay ka, Councilor. Salamat jud sa sunday. Thank you. Action Firing Line. Klaro, ano? So, sa inyong pamilya dira nga magpauli, pag-abot pa lang sa Manila dito, kuno na kamo, grabe nga screening na. Pag-abot diri sa aton sa Bacolod or Negros Occidental, kung na ang inyo sini 14 days dito na buhina na bisang 5 days sa Metro Manila. Ang 7 days nyo, ang pila gani 5 plus ang 14 siya mo. So ang 9 days ninyo, i-home quarantine nyo na di. Pag-abot diri, dala ka mo libot-libot lang mo na sa balay nyo na. After sang 9 days, pwede na ka mo kagwa, labi na gid kun wala, nagid ka mo sa may lain nga ginamatsyag dira. Action Firing Line. Okay, pero ini ito, man ni katama, gidya kahalog, ikumpara mo sa nagligan, no? Halog-halog na giniya. Ang sistema sang last year, to do ka rikot to nga daw hindi mo maintindihan. Naging quarantine ka na dito sa Manila, sa mga hotels to kag mga isolation facilities or quarantine facilities. Pag-abot diri sa aton liwat sa Bacolod, Negros Occidental, liwat ka naman nga pahulaton. Galing kayong sadto nga panahon, nag-umpisa pa lang kita mo. Ang aton nga mga laboratorio, tag-isa, duha plak bilog, amo to nga dugay-dugay, gagwa ang result. Action Firing Line. Sige, amo mala nga ato na. Sa nagapamangkot sa aton kay na, kabay pa nga inyo na subong na intindihan ang sitwasyon, kaya hindi na kamo sa gireklamo, mada sa mga kung anong kakatabo sa inyo, kainitanan para sa aton mga kaksyon. Action Firing Line. Ang inigabahin sa aton nga pagpangalaga, ginadulong sa aton sa Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station. kabilang sa kay Bebe Torino Punce, naga-monitor subong sa Merry Christmas, pakigreet lang sa tanan nga taga Kumaliskis. Sige. Joby Monares, salamat sa pag-monitor. Melvin Peñafiel, si Ana Sinoro, Rinante Ruque, Haraman sa Murcia, Baby Gregorio Yulo sa Poblasyon, Christine Miñez Villalubos, Nyanyo Lench, Sir Brian, good evening. Get well soon for me. Yes, not everything, but in so many ways, damo hinimuan sa iyator. COVID-19 is very devastating, but still, he portrayed being a good leader and father to our nation. All the support he gave us as much as possible. Kung wala lang pandemya, damo paayhan handom nga natuman para sa kayuhan sa Pilipinas. Salot Presidente Duterte. Gani man, bisan ako, no problem, madam. Bisan ako, damo si Presidente ni Himuan. Imagine mo to sa Orient, Mindoro, kadamo sa mga ports nga nabuksan dito, no? Mga, ano kaya laban dito sa Luzon, no? Sintro Luzon, sa dinto sa Masbati, Bohol o din nga area to, kadamo sang binuksan to nga mga ports, no? Sa Cebu area, mga Paliparan,
Kadamo sa nahimo sa Presidente Rodrigo Duterte. Pero diri sa Negros Occidental, duway ko kabati masyado. Vida Abaw, monitor, gid subong salamat. Diding Alojamiento, good evening, Sumbray. Monitor lang kami Antipolo, Pontevedra, Dadlaw. Alojamiento family, God bless. Si Florencia Villacampa, naga-monitor man. Happy Friday sa La Union. And naga-monitor man si Star Mayo. Good morning, Sumbray. Naglapta ina kay damo ang attend sa convention sa New York. Bisan diri sa Minnesota, may nakasulod naman pero don't panic, go on and live your life. Pabakuna lang para panglaban tayo, wear your face mask and follow the protocol. Sige, salamat, gid. People Pursley matapos si Omicron, ano dason pwede? Why na dason mauntat ang budget? Lain kay People Pursley mo. May ginapabati-batian ni siya. Si Dejan Jonah may advertising na no? Ang akon nga live. Ano man? Anong namin mo, ma'am? Marjorie May Harris Bulyag, Araman sa Magalion. Sa Banwa sa Magalion, si Pepper Pursley. Actually, laban sa panos ang kapulisan, way budget, way bag-o nga salakyan kag damo krimen. Amo na. Gusto ni batot doon eh. Pepper Pursley, actually, drama lang na nila ni Bongo. Abot na ni Rocket, dapat Pinoy ang Pangulo, hindi inchik. Mas madula ang Pinas. Stephen Magbanwa, may gabi. Araman si Enriquita Kirante sa Morsya. Jinky Boy na Flor Antonio, Tamyaw Action Bright, taga DSB. Barangay Comalisque sa Manbanaw, si Papa Alex Antonio. Nga always gigipamati sa inyo program kag sa Pamilya Antonio na lang Action Bright. Ribatado, Family Cascaro, kag Family ng Taco sa iban pagigali Action Bright. Sige, kilala ko gini mo. Thank you, good. No? Si Manjo Arnijo Araman. Noel Alisahe, nahimo niya ang hambal niya, gid daw tatay siya sa Pilipinas. Good evening. Nauna himo niya. Okay. Jerome Arroyo, may gabi Action Bray, ang pasalig sa aton presidente may natuman siya. Kag wala man kay kulang iya tuig sa trabaho kay nag-abot ang pandemya, husto na. Kag kanami sa iya kay tinuduhan niya pagid pangutang pero may agiman. Angela Gayondato Castillo. Shane Gariel Peralta, naga-monitor man. Keep safe man dira. Jinke, Merry Christmas. Si Bret Hart Tonato, naga-monitor sa Antipolo with my wife Mime. Salamat. Si Ralston Zaragoza Araman. Jory Nepomosino Araman, naga-monitor. Sige, hindi ko kapadugay may basa mga kaksyon sa greetings ng iban kay medyo ga pawaywayan ko akon nga puwak, no? Pasensya gid kayo. La 7:40. Ako po si Jeffrey Tam, rest back sa COVID. Aba, magpapakuna na para sigurado ka, sigurado ako, sigurado siya, sigurado kayo, sigurado sila, sigurado tayong lahat. Magpabakuna na. Ako si Jeffrey Tam, bakunado ako. Ikaw ya, saan o ka ba? Magpabakuna na para abansi ka. Me, Casey Montero, rest back sa COVID. Magpapahuna na para sigurado na. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig. Padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad.
Aksyon Radyo Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga sa sunod sang 5 kadekada. Humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga matigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila na nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, yung ngalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Anggayo, si Johnny Bere, si J.J. Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station dito sa siyudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo. Hindi mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay na naman-amat ang namisulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ang Aksyon Radio Bacolod. No? Kag sa mag-fire ko my part because the year nga nagsulod ko, ito ko nagdamo dito at that time. No, po ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagkatapos isa nagtabog dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakantuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga
ka-aksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika, Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radyo Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ. Aksyon Radyo Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Yung kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagawing responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pambuhi. No? So, kami dire sa Action Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kung kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684 Wala ka sa respeto ka sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagino, no? Nga ang baka! Tutuwa sobra ka na! Sobra ng baka mo! Sobra naman! Hoy, bisa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga makatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diri tanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, mas yun siya relevant, kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people, sa ato kasilingan, makita mo ang iyang karakter. Kaya ina siya, magsiling ka nga Jack Balaan, Virador, arat sila sa palibot natin. So we create this story out of these stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon ginagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ilang matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARV, ato mo lang 500 pesos po na kag manawag lang station sa imo. Salamat gid sa Aksyon Radio. Ari na ginapangita ko ng tambiulo sa inyo kay ginaputtuot ko ini preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog mo. Sa anniversary sa ARV, magpamati lang base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang
papremyo Anniversary Special sa Aksyon Radyo Bacolod sa Anniversary sa ARB. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agod makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio Number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radyo Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tungtong 2021. Number 1. Kinikilala ang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod bilang number 1 AM radio station sa pila kauli nga survey sa Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share. Aksyon Radio Bacolod Number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga nakakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagbaton man sang pagpasidungog gikan sa Bilib Awards sang University of St. Lasal Bacolod ang Aksyon Radio Bacolod. Here are the nominees for AM Radio of the Year. Aksyon Radio, Bombo Radio, DYHB Tatak RMN, and the winner, Aksyon Radio. Bilang AM Radio Station of the Year. I would like to thank University of St. Lasal Communication Department for this recognition. This recognition simply means that Aksyon Radio Bacolod matters to the general public and been able to effectively serve the listening public through on-air and online. This recognition will be our inspiration to consistently do our best. Ginkilala man ang Aksyon Radyo Bacolod bangod sang kontribusyon sang istasyon sa kampanya sang gobyerno agud mapunggan ang pagsulod sang Asian Swine Flu sa isla sang Negros. Humalinsad to tubtob subong, naghakot ang Aksyon Radio Bacolod sang pagpasidungog. Kalakip na ang tingog kag Handurawan Awards kung sa diin ginpasidunggan ang pila ka mga programa kag tagbalita sa Aksyon Radio Bacolod. Icon sa akong ihibalo, isa ka tao nga ginarespeto, ginakilala, kag ihimplo sa kabilugan ng mga broadcaster. Wala man ko kasiling nga tawag ako nga icon of the year, na perfecto ako. Pero gina-maintain ko ang status. Na-maintain ang status na kinahanglan ang gawin mo mangin sulundon sa iban. Hindi ka bala putos sa tanginan. Ako na ko ng issue lang. Kag hindi ka mag-ingkas ng mga nagkakatamo nga binayluanay, atakihay sa radyo. Kung ginatawag ka nga icon ng Putsilingon, sulundon ka. Kag bangod sulundon ka, ikaw ang magpakita sang ihimplo sa kabukusan sang mga taga-Baragwag. Ang tanan maayo man sa bilog nga Baragwagan, tanan ng mga telebisyon, okay man. Pero kung deklarar ka nga icon, kinanglan tindugan mo na.
Bangod sang ginapangatubang nga pandemya nang inhangkat para sa DYEZ. Aksyon Radyo Bacolod ang pagpangalagad sa kahanginan. Apang, ini ang nangin kahigayunan nga mas mapasangkad pa ang pagdala sang balita pinaagi sa online. Hi, my name is Matt Mayo. We listen on Facebook, Mabuhay, Action Radio, Bacolod. Bisan malayo kami, makatanaw kami through Facebook sa mga updates, sa mga new updates, sa mga balita dira, sa mga nagakalatabo. Kag happy 52nd anniversary Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Bacolod. Aktibo ang Aksyon Radio Bacolod sa online, ilabi na sa live streaming sa mga news and public affairs program kag drama. Sa karon, ang Facebook followers ang istasyon ang nagdangat na sa masubra 600,000. Ini nagapatimaan nga sa piyak sang kabudlayan. Nagapabilin nga numero 1 ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa publiko. Kagkaron, ang inasaulog sa DYEZ Action Radio Bacolod ay ka-52 katuig nga madelagon nga pagwaragwag sa kahanginan. Amon ginapasalig nga amon panindugan ang panindugan sa paghatag sang patas, garantisado kag matudtuod nga serbisyo publiko sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Salig kamo mga kaaksyon namon nga mga tagpalamati, nga kamo ang sentro sa namon nga serbisyo. Kag kami sa Action Radio Bacolod ang bahala sa pagdala sa mga balita kag kalingawan, subong kag sa masunod pa nga 52 katuig. DYEZ Aksyon Radio. Ini ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Ang nagapanindugan sa kamatuoran para sa sanyog sang Pilipinas. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. DYEZ Aksyon Radio 684. Do not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter. Manamyaw kita na mga kaksyon, may gabi lang kay Chay Nene Norma, nga asawa ni Manong Ibay, na Biligorio, no? Naga-monitor sa aton sining pagpangalagad. Salamat gid no, basisok tonyo ko blang makit-anay kami liwat. May gabi man kay Unyot, kay Roger, kay Dita, kagang asawa ni nung Unyot tubla, no? Kag si Iban Padra naga-monitor sini Matinion, mga Carbahusa family. Oo, ari pagid ang iban nga mga greetings nato na. Amat-amaton tani sila. Good evening, Action Bri. May BHW sa Barangay 2, La Carlota, kon may programa ang gobyerno nga ipanghatag sa mga pigado, hindi gid kami kaagom. Pero ang iya pamilya ara tanan mga kaksyon sa listahan. Kag pangilkil pa siya. I'm sorry na basahan ko, no. Duwa ka kapanghatag sang dole, may ara kay Bongo, panghatagay wala gid kami. Tanigin reklamo nyo na sa barangay, kay barangay Kapitan da. Oo, halin sa kay 8215. Good evening, Sumbray, Duterte, wala gid lane kami. Sige. Action Bray, good evening. Lihog tamyaw da kay Judith Piano, kag Edita Sidaya. Gamonitor da sila sa Bago Syria. Himo programa. Salamat gid. Thank you gid. Si Alex Antonio, ganit dira sa may sitio man banaw, naga-monitor man. Evening, Action Radio, pa abot man dalihog sineko, ginapa brown out site Granada, wala pulos Granada lang brown out Evening, Action Bray, para sa akon, wala kay ang iya promisa nga 3 to 5-6 months madula na ang drugs. Hasta subong agyapon ang droga. Okay, second, ang hambal niya nga masakay siya sa jet ski. Oo.
kag magbutang sang Philippine flag sa West Philippine City, wala man amo na nga kadamo sang nagbuto sa iya nga naghinulsol gid nan ara gid. Pag isang ligad nga adlaw ako sa DSB, kadamo gid to sa nagpalapit sa ako no, nga nagmono kay Mr. Valentin na naman sang kumilek dira sa DSB. Action Firing Line. Ay nako, si Sir Val Valentin sa Comelec abi kay kadamo gigali reklamo sa imo, sir. Dugay ka na sa Comelec, pero ang isa gito nga nagistorya sa akon, hambal niya kagi ko action Brian nga hambalan niya ko nga di kaya kabalo magsulat ngalan mo. Action Firing Line. Di kasakit, no? Kasakit. Kabalo ka, Mr. Valentin, sir. Di buenas ka kay nakagraduar ka, kag nakatrabaho ka sa munisipyo, kag kabalo ka magpirma, kabalo ka magsulat. Pasensya na kay kami nga taga-bukid dira sa Don Salvador, Benedicto. Mas ginhawa na namon. Tig-tig pilalan daan nakagraduar. For example, ti ako di buenas sa ka-graduate, ako nagtingwa ng ibanda waygid. Tapos amon mo lang na masakit ina para sa ila. Action Firing Line. Mr. Valentin, naganagano mo ng batasan mo da sa Comelec, ha? Kay hindi ina mayong obra mo. Kamay pa matulupangdan ka sang Comelec. Oo, nga saway-sawayon ka na. Labi na gid sa boss mo na, sawayon mo ng batasan mo. Kay nga, ha? Ginapangsingkahan mo na ng taga Don Salvador, Benedicto, na matod lang kay Nubo kami. Nubo ang amon, imo pananawan sa amon, da? Action Firing Line. Oo, pati ako sininggitan mo ako. Abi mo, nalipat na ko. Mas itumboyon ta ka di nga nangayo kabulig sa akon. Mga tricycle da sa may Mandalagan, nagpanok si Mr. Valentin amo ang nag-ayo sa akon nga munuhon kamo kay bisan nagbalik na ang ang damo sakay sang pasang tricycle ang pasahero amo mangyapon ang plite na siya na ang nagmuno sa akon. Action Firing Line. Pero husto man siya kay ti balik ng pasahero pagkatapos plite nyo na sa tricycle da amo mangyapon nga 20 pesos ag 15 pesos sa sukot nyo. No mo na bitin check do man tong iya. Action Firing Line. Abi ko gani kay isog sa taga Don Salvador, mahimo yan na di sa mga tricycle sa Mandalagan, hindi man gali ngita mo sa tabang sa akon. Si dira lang siya isog sa mga pigado sa Don Salvador pariyo sa amon. Action Firing Line. Pero feeling ko si Mr. Valentin nagbuot na ni da subong Comelec, ha. Pakibuot lang please, maluoy ka, no? Kay prangkang istorya hindi ka gani taga Don Salvador mo. Ta pangayaw ka di mo sa Don Salvador ya. Action Firing Line. Oo, di buinas ka kay sa sadtong panahon sa ginbaton kada way pagid sang damo nga nakagraduar sa Don Salvador. Tigpipila pa lang. Subong kami nag-apply be sa Don Salvador da nga damo na kami nakagraduate. Ambot ko nakasulod kada bilang driver sa Don Salvador. Action Brian Warden. Action Firing Line. Balo ko sang status mo, ha? Driver. Action Firing Line. Daligid lang, last 8:05 Action Radio, Philippine Standard Time sa aton sining pagpangalaga. I'm sorry, gusto ko lang ginsulit ko lang na kay naluoy ko sang Salvadorians nga nagpalabot sa akon sang reklamo against you, Mr. Valentin. Dugay dinikada na ng batasan mo na nga purtik pagkatikalon da sa Comelec da sa Don Salvador. Sa pagkaisog ang ginapangsingkahan mo lang kaming mga pigado da. Action Firing Line. Sobra ka pa imos diktador. Action Firing Line. Do ano gibing poder mo da nga manog baton ka man da sang mga nagapari-activate, manog baton ka man gani da sang inang nagaparehistro. Pero wait na naton ginapakanubo, ginapabugal ko na nga trabaho. Pero kung kaysa magamo ng batasan mo nga gapangsingka, kagapangsimo-simo kada sang Salvadorians, tistingan kay mo sang Salvadorian. Action Firing Line. Tistingan ka sang Salvadorian, basi lipat ka Mr. Valentin nga ang sweldo sa imo kami. Action Firing Line. Buinas ka lang kay paus ko. Action Brian Warden. Action Firing Line. Dire kita kay sa Lunes nga adlaw may face-to-face mga aksyon, no? Ang Alangila National High School isa lang sa pila ka mga bulutuan diri sa Negros Occidental nga mag-aumpisa initially sa Lunes, December 6. Kumadumduman yung nagligad nga bulan interview ko si Madam Sales diri sa DepEd Bacolod. Amo maning ginistorya naton nga ginrekomendar ining Alangila National High School. Now, sang naginawa na ini nga ginrecommend mga aksyon ang aton sa mga opisyalis sa Bacolod nagpatigayon sang Zoom meeting tonight agud hibaloon kag iplastar. Ari sa aton sininga linya ang EOC mga kaksyon si former Administrator M. Ang. Ma'am, sa aton linya. Ma'am, ang gabi dra sa imo, pasensya sa disturbo.
Mayong gabi, Action Brian. Mayong gabi sa tanan nga nagapamati subong sa imo program. Evening. Yes, ma'am. Pasensya gyud sa tingog ko do si Kenny Rogers ko na subong ma'am ha. Kido ka husky sa akin. Ma'am, kumusta ang results ng meeting all about the opening sitting face to face on Monday, ma'am, sa Alangilan? Well, all set na kita para mag-participate sa pilot nga limited face-to-face classes. Isa lang ang andring eskwelahan sa Bacolod, and that is Alangilan National High School. So, bago lang kami nakatapos ang coordination meeting, gin-discuss naton ang mga precautionary measures kag ang mga recommendations ng EOC para sa smooth, safe kag successful nga pagpatigayon naton sa face-to-face classes with our goal nga ma-expand naton dayon kung kaso nga maayo ang aton pag-implement sang ining limited face-to-face classes. We plan to expand it sa ibang pagiging mga eskwelahan as soon as possible. Ma'am, gin-recommend ang Alangilan. Sa pagintindi ko, nagligan may mga interviews ko halin sa mga Department of Education mismo nga mga pila ka mga kinanglanon nga magbuka sa face-to-face ang school. Una, dapat kung pwede pa lang 0 case sa isa ka lugar. So, given ang Bacolod, tuman kadako, ginman ang Bacolod, although nga may mga cases pa kita dire sa Alangilan, abi daw kalayo na nga area, dito subong ma'am, anong may case pa kita dito? Nagpasugot na bala ang mga ginikanan? Kapag hindi ko, pirmado naman ni Kapitan mismo. Yes, actually, represented man sa aton Zoom meeting subong gabi sa coordination meeting ang barangay kag nag-express man ang barangay kapitan through the barangay secretary nga all out ang support nila para sa resumption ng klase sa Alangilan National High School. Amo ni gani ang limited na face-to-face classes. Kaga matuod na Action Bri nga may ara mga conditions ang DepEd unless i-allow ang isa ka eskwelahan nga mag-participate sa pilot na face-to-face classes. Kaga apparently ang Alangilan National High School ang isa sa mga very few nga nakamit sang requirements. Kaga ang isa sa gin-require naton dito is dapat fully vaccinated teachers, which ang Alangilan National High School, we are happy to report 100% sa ilang faculty and non-teaching personnel are already fully vaccinated. Sa pagid naton nga criteria is ang ma-participate nga mga estudyante sa limited face-to-face classes fully vaccinated man. Kag ginapa survey naton subong naga-master listing kita sa ilang mga family members ining mga estudyante kung ano ang vaccination status nila. So dalasa na lang tanan dayon para nga mag-ready na gid kag magtayo yun, smooth lang ang aton nga implementation. Okay, so ang Alangilan, kita ko sa ibang to nga lugar. Anyways, congratulations, gali 100% na vaccinated ang tara nila nga personnel. Sa ibang nga mga nag-face-to-face na ma'am, may mga thermal scanner sila iya. Tapos ang room nila sa sulod, may mga ang isa ka bangko na may mga plastic abi so that nga may separar gid. Amo man na subong ma'am ang sitwasyon sa aton Alangilan National High School. Sorry, Action Brian, utod-utod ka, pero kung sintindi ko, may mga thermal scanners. Yes. May araging prepare nga thermal scanners ang aton nga aklahan. In fact, ang si Ma'am Principal, Veneranda Ortonio, at least nag-report sa EOC kung sa aton mayor kag vice mayor nga handa na gid sila, may ang school nurse has already prepared ang mga format, magapa-fill up sila sang health declaration form every day nga pirmado sang parents sang bata. At the same time, they will be mamonitor sila sa mga kung may mga symptomatic na nga bata, may ara nga gulpi di magsipon or maghilanat, automatically papulion ang bata, i-report to be heard. Pag ang commitment ng EOC is we undergo siya dayon sa antigen testing. Okay. So, ma'am, pila ka percent nga estudyante, ma'am, ang sa sulod sang kwarto during sang klase, ma'am?
20 students lang gid ni Action Brian. okay. And as a matter of fact, ang mapilot sini sa kabilugan 40 students lang gid. Okay. Bali 20 ang batch 1, ikaduha nga batch 20 man. So bali sa kabilugan 40 ang mag-participate. But this is just the beginning. Una pa lang ni. Kasi amo ni ginatawag gani nga pilot, no? I-pilot pa lang ni. Obserbaran kung ano bala ang mga pitfalls, ano ang mga pwede himuon, ano ang mga hindi pwede sa implementation. Pagdara sa mga observations ngayon na dara magabase kung bala pwede nga ma-expand sa iban pagid nga eskwelahan. So may naka-ready na nga duhaman kay eskwelahan dito mangyapon sa Alangilan ang RAES kag ang Arceo Elementary School. Kung in kaso nga maghatag na green light ang DepEd for an expansion amo na ang duwa dayon. Kay and you are right nga ang isa ka criteria dapat manubo ang cases. So Alangilan is one of the barangays nga jutay ang cases nila sa COVID. Ma'am, isuliton ko lang gamay. Ano tong isa ka school gani, ma'am? RAIS Elementary or High School? Rafael Alunan Elementary School. Okay. Ining duha karon ginaamat-amat man or gin-recommend naman if in case ginman nga okay nga aton sa ning pilot, ma'am. Magambal kita nga kung okay siya, pila ka semana, ma'am, ang aton sa ning panilagan nga okay siya? Well, ang amon nga agreement kay ina is we will be evaluating on a weekly basis. So ma-evaluate kami kada semana kung ano ang development kag kung ano ang status ang aton nga aton implementation. So actually naka-ready na ang duwa na ka eskwelahan. Ang DepEd na mismo ang nagpreparar man na sa ila. Meaning na-meet naman na nila ang standards kag in kaso nga may ara expansion, ready na sila dayon naman nga mag-start ang limited nga face-to-face. So meaning, ma'am, sa tanan nga mga estudyante nga nagpa-enroll sa Alangilan, all of them, ang ilang sini nga mga parents, naghatag na sang consent, abi nga ti, okay na kami. Pwede gid ang kabataan na po makapaskul. I suppose na-meet na sila sang eskwelahan sa administration ng eskwelahan. And in fact, ang mga estudyante may ara pagin sila yung orientation man. Sa Lunes, no, sa Monday mag-start ang classes. So, antes sila magsulod sa ilang classroom, paghahatagan sila sa orientation. Ma'am, aside from our teachers abi didto, CEOC or kung sino da mga padala abis ang men dito to monitor sa ila inside the campus kay kung kabalo naman kita mga kabataan may mga socializing ini sila basi kibot lang taga tupad-tupad. May ara ka mo, ma'am? Yes. Yeah, actually din-discourage namon nga wala lunch kay para hindi hindi na kay kabalo kati kung gakaon syempre gakakas kitang so isa na half day ang aton mga estudyante para ibitar man gani nga mag-share sila pagkaon, mag-share sila sang mag-updanay sila kaon kag isa na kalabanan gid source of transmission ini ang mag-share kabla mag kaon ulukod gamukaon. So isa na siya ang sa mga kondisyon nato nga ginhimo. May namangkot di may resist sila way nag-resist di ma'am no. Riktahanay na lang. Actually sa pamangkot mo gali kay na kung may ara ma-monitor, yes, we will be there ato kami to sa Lunes 7:30 para mag-observe sa first day sa implementation. So ang EOC will be there, ang chairman sa Committee on Education sang Sangguniang Panglungsod Attorney Renesito Novero, makatum ang aton Vice Mayor Elcid Camilyaran, and possibly si Mayor, kung makaabot na siya, possibly Mayor Bing Leonardia will personally also visit during the first days ng implementation. Kabay pa nga aton nga mga estudyante mangin cooperative lang para nga kung maing results ini iban nga mga lagko nga mga school sa di sa Bacolod bukas na labi na gid sa poblasyon, ma'am, no? Kabalo naman kita may mga NOHS kita, may mga city high kita nga grabe mga estudyante di nga willing naman to going back to school naman tani, ma'am.
Okay, nadula si Councilor o si City Ad. Action Firing Line. Okay, sige. Bawo kanami gid sini, no? Kanami gid sini kay mismo diri sa Bacolod nagaamat-amat kita. Isa lang anaya. Pilot gilang nagligad nga adlaw ako sa langilan mo. Daw Miyerkules ato. Tingala kung may mga kabataan to gabilit-bit ka mga silhig, ka mga dustpan nga daw nagasulod sa eskwelahan. Ma'am, before ka nadula, na-mention ko nga kabay pa mangin cooperative lang ni mga estudyante ta dira sa may Alangila National High School para himplo sila kag makabukas man iba naton nga schools labi na gid diri sa poblasyon. Yeah, that's right. No, kag kadamo sa mga ang ato ni mga kabataan, they are really looking forward, naga-anticipate na gid sila, excited na ni sila nga magbalik sa eskwela, magbalik sa eskwelahan. Kaya dako ang nadula sila in terms of social interaction, correct. In terms of mga sports activities, extracurricular activities, nga halos duwa na katuig, duwa na ni ka nearly 2 years na nga wala ni mga amo ni nga mga activities, socialization activities ang atong kabataan, which is also very important sa developmental stages nila sa pag-develop ng whole, the whole personality sang isa ka bata. Gusto tagid nga makabalik sila. However, ang on the part ng EOC, on the part of the local government, and I am sure amo man na ang sa DepEd, gusto tani nga gradual kag cautious kita sa pagpadala sang aton mga kabataan sa eskwelahan, kay hindi man ta gusto nga gulpihon kag possible ako imagine kung may outbreak kita naman sang COVID nga subong kanami nagid kay na sustain naton ang single digit nga cases. Kag nagalaom gid kita nga very soon basi maka zero case na kita in one day, hopefully. Kabay pa. Kaayo na gid sa aton nga record, and so far for the month of December wala pa kita sang COVID death. So this is a very good sign. It's a very good development on the part on the COVID front. So kabay pa kani nga sa padayon naton nga pagkooperar kag again gusto ko gina-emphasize always nga siling ko gid may correlation permi ang kadamuon sang nagapabakuna kay sa pagnubo sang cases. Kaya kung nakabakuna kita 70,542 sang tatlo lang kaadlaw, but silingon sa damo na gid sang Bacolod nun nga protektado na against COVID-19. Okay, sige, hulat-hulaton tani. Ma'am, may isa lang ko pamangkot, I don't to kung ni-chakto ako. Maybe ibang ka-school diri doon, hindi gid maka-recommend nga maka face-to-face man lang pagkatapos sining kay Kwan sa Kailangilan, basi damo teacher dang way na bakunahan pa. Yeah, correct. Yeah. Although nalabutan na namon kay Gina sa discussion, Action Bribe, because we've had some problems earlier sang nagliligat nga kadako pa sang percentage sa DepEd ang unvaccinated. Pero kaina sa latest report sa aton sang DepEd, gamay na gid lang ang wala pa ang unvaccinated na lang gud nga number. So hopefully maamat-amat tani kag malabot gid ni sila. Especially so nga ang DepEd mismo will be coming out with a department circular sa inabala Action Bribe nga gina-require testing every 2 weeks ang mga unvaccinated nga mga empleyado. So dala na daang ang mga manunudlo naton. Sige. Ma'am, good luck ma'am sa Lunes nga adlaw. Basi may ara pag gusto panugyan dira ma'am. Go ahead ma'am. Una gina-congratulate ang Alangila National High School kay na-meet nila ang standards para nga maka-participate sila so that they can take part sa limited nga mga pilot face-to-face classes. Jutay lang ni sa bilog nga Pilipinas, no? So dungan kita sa Metro Manila nga mga selected man nga mga eskwelahan nga maga-pilot sa Lunes, December 6, and ang Emergency Operations Center kag aton local IATF nga ginapangunahan ni Vice Mayor Elcid Familiaran upod sa, of course, kay Mayor Bing, we will be there para ma-witness namon ang first day kag makita naton kung ano nga mga adjustments ang dapat himuon, and hopefully nga magsunod-sunod na ni nga mas damo nga mga eskwelahan ang pwede na maka-abre sa face-to-face classes. Kinanglan din sa aton mga kabataan. So sa mga nagapamati dara sa aton mga kauturan nga taga Bacolod
ilakip natin sa pagpangamuyo ang mga estudyante sa Alangila National High School. Aha. With that, ma'am, salamat sa mga serbisyo. Maayong gabi ka, mabuhay ka, ma'am. God bless. Thank you. God bless. Yes, ma'am. Action Firing Line. Okay, sige. Bantayan tani sa Lunes. Kag kabay pa nga mangin successful ini nga pilot mag-aksyon sang face-to-face pabukas diri sa aton sa siyudad sa Bacolod. Kag sa iban man nga mga brutuan around Negros Occidental. Action Firing Line. Sige, pagbalik nato, i-check na ng isa kadako nga balita diri karon sa Negros Occidental. Pero i-check naman karon si Sir Wenny Sancho. Kay kundi December 1, maumpisa naman ang no bakuna, no work on site. Nadamduman nyo na nga balita ko sa inyo. No bakuna, no work on site. Instead, pa-RT-PCR test ikaw on your own bayad, imo gasto, no? So, tag 2,500 to 3,000 to 3,500 ang bili kada tuslok sa ilong mo na, daw medyo mahal ina. Action Firing Line. I-check naton karon kung may reklamo na diri sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental angot sina mga kaksyon. Action Firing Line. Pero dali gid lang gina-endorso ginaton sa inyo ang Evergreen. Action Radio. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEZ sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Sabi ninyo bisan adlaw ang mga pulis. Manggabi lang kay Niel Brian Values. Good evening, Sumbray. Tamiyaw ko lang. Good evening sa pinalangga namo na persona. Kapitan Makoy Habilosa. I'm watching live from Purok Ubay, Barangay Agisan. Erna Figueroa o Ablanido. Paro, naga-monitor man. Si LC Toledo, Aksumbray, good evening. Monitor nanay LC sa Purok Villa Lourdes, Aksumbray. Inchakto ginang imo, ginahambalang isa ka staff sang Comelec. Tama gid ka stricto sa iya, may alam pro siya gali alampuan. God bless Action Radio. Virgil Pinda naga-monitor man sa Celine Homes. Upod sa pamilya, stay healthy man ma'am and God bless. Hil Javier, good evening. Aksumbray, monitor lang kami diri sa Port of Sala, Oman. Keep safe always ba? Kumusta ka muna? Si Madam Elizabeth Malaka Magalanay, good evening. Gamala rather, God bless man. Mario Parinio, Aksumbray, evening. Amo gidna laban nga taga Comelec, ka mga tikalon, kag Pudiroso. Kaya nakaagin ako sang style nila sang nagpa-register ko sinigid lang. Nagoy, damo sila gali. Jocelyn, may gabi. Romy Agsam, Araman. Nico de Vidagracia, good evening, Aksumbray, ka-monitor gali from Japan. Tamiyaw ko lang, family ko sa Cadiz City, family de Vidagracia. God bless Action Radio. Salamat. Si Mia Ibanez Robles Araman sa Barangay Felisa. And Star Mayo, Aksumbray, your voice, it will get better na. Keep safe, thank you, and God bless. Salamat, ma'am. Sigurado ko, boss, okay na gini siya, no? Si Smigol Bagens, naga-monitor man sa aton sa nga pagpangalaga. Thank you, Gid, no? Hi lang ko na kay Mamang Anya. Si Jinky Dailagdon, may gabi Aksumbray, kag Mr. B-Boy Villasor, Star Mayo, and Doc Matt Mayo, Noel Amar, Alex Montesa, Lily Oligo, Lily King, Raymar, Swato, Imperial, Alma Oligon, and all my family sa Barangay Pandanon, DSB. Okay. Ang iban, hindi ko mabasa masyado, no? Naugan ko, diba sa Nobi. Florencia Villacampa, naga-monitor man sa La Union. Merly Gonzaga, maayong gabi Aksumbray, pamati kami sa iyo program. Stay safe and God bless. Siga, marelax o kadali, may mga balita tagalag ko pagbalik ta. Las 8:26. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan.
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga gala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan,
kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radyo Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila na nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naruyagan sa manager ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Cunipo, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. This is the first music station with the students of Bacolod. When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. That's why yung domain na naman-amat ang namisulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. Kag baka sa mag-fire ito on my part because the year na nagsulod ko, ito nagdamog ko dito at that time. Siyempre ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So nagdamog dito. So that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa muna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod.
Isa ka malain nga balita para sa taga 3rd District diri sa Negros Occidental kag anay alkalde sang isa ka banwa sa 3rd District magkaaksyon nga nagtaliwan subong nga gabi. Inagin confirm sa aton sang isa man ka madako nga opisyal diri sa probinsya sa Negros Occidental kung sino ina hulaton talang kung ano ang palayag sang pamilya. Pamilya mismo nga aton hulaton. Anay 3rd District Board Member and anay alkalde man sa Kabanwa nagtaliwan mga kaksyon. Suliton ko gin-confirm sa aton sa isa ka madako man nga opisyal sa probinsya pero gusto niya nga pamilya amo gid ang magpalayag sang kompleto nga detalye. Action Firing Line. Sige, ang manamyaw kita anay may ilang gali naga-monitor si Manang Daday Garduse kagang iya sining or Diday Garduse nga naga-monitor sa aton sining nga pagpangalaga upod sa iya sining bana mga kaksyon. Si Christian Kabalan Kasipong naga-monitor man, si Melanie Calvas, thank you gid sa pag-monitor. Merly Gonzaga Araman nakatutok mga kaksyon. Action Firing Line. Okay, may nagpanawag diri sa aton ho. Nagasagi sila reklamo sa Sineco kay kada simana na lang yung naga-brown out dira sa may Granada mga kaksyon. Sineco paki-check bis ang inyong lugar da sa may Granada ay. Action Firing Line. Nga daw pirmi-pirmi na lang kung naga-brown out dira basi naga-monitor subong Sineco da no. Action Firing Line. Good evening Sir Brian, monitor kami program yo firing line. Tamyaw lang John Jesse Kaloy Jen kag Queen. Salamat gid Sir Brian. Mga kaksyon na. Okay, sige. Hindi ko na mabasa gid ang medyo lawig na gid mo. Pero thank you gid kay sa ulado mong amon nga extra diri no. Salamat gid na. Sige. I-try tabi nga lang buton subong si Sir Winnie Sancho mga kaksyon. May connection ini isang no work, no bakuna, no work on site. Kung madawang dumanyo gin palayag ta na sa nagligad, kagin ulan man sa pakamalaot gani because nga why mandatory gani mo si COVID vaccine. Action Firing Line. Pero may mga gin-implementar pagi sa executive order ang mga lugar diri sa probinsya sang Negros Occidental like Cadiz City kag Bago City mga kaksyon. Nga kung wala ikaw sang bakuna, hindi ka dapat mag-provide ka sang RT-PCR test nga negative every 15 and 30 sa Bago City na ya. Sa Cadiz City, weekly ang makaksyon niya, mapas ka dapat sang negative results ang RT-PCR test. Action Firing Line. Magluwas sina, madumduman yung gobyerno mismo gikan sa Malacanang nagpalayag. Amo man sa mga pampribado nga trabahuan. Kung wala kasang negative nga RT-PCR test mga kaksyon, on-site, dapat mag-provide kagid or else hindi ka pagbatunon eh. Action Firing Line. Daw mo na abi, no? So, check naton abi si Sir Winnie Sancho kung may nabatons lang reklamo regarding sini. Online sa Firing Line. Sir Wen, online ta subong o kung pangalagan kita subong sa Action Firing Line, sa Action Radyo Bacolod. Sir Wen, good evening. Yes, Brian, may gabi. Si Mono, labi na gid sa aton mga tagpalamati, no? At this time of the night. Pasensya gid Sir Wen, kabalo ko, manigurong oras, medyo nagahilay-hilay ka na. Pero Sir Wen, December 1, sa ginambal sang gobyerno nasyonal, nga dapat kung on-site without bakuna, dapat mag-provide ka sang RT-PCR test result nga negative. Ano? So far, December 3 na tasubong, Sir Wen, may nabaton ka mong report, complaints, alin sa Bacolod, kag Negros, nga mga empleyado, nga ginamos na sina sa ilang amo, Sir Wen. Well, actually, may mga istorya, no? Pero formally, dawai pagid kami nakabaton sa gawaabi sa labor sector, no? Okay. Sang mga reklamo nga kasubong sini, nga wala sila na vaccinate, either gen terminate sila o kung gen prevent sila, nga magsulod sa workplace or may mga employer abi nga nag-discriminate, no, sa mga workers because of this policy. But then, in general, Brian, no, I strongly believe, no, bali sa mga labor leader nga, I think it is high time, no, that the workers should cooperate with the government, no, on this vaccination drive. Kay sa subong, damo naging man supply sang vaccine, kag ang aton nga availability hindi pero sa una nga daw kalaka. Kadua,
Ti kinanglan proteksyonan nato no ang infection sa virus sa COVID-19 and to prevent no sining incoming nga ginatawag nilang Omicron no another variant of COVID-19 no that we cannot scale up the economy no unless the workers are healthy and productive at the same time no para nga ma-overcome naton ang aton nga economic recession and other slump in production no kag mga interruption no sa ang aton nga economic activities at the expense of the workers. So may posible gro Sir Wen una base nagpabakuna na lang napilitan. Ikaduha base may kwarta siya nga ibayad sa RT-PCR test kada semana, Sir Wen. Nga ang linong, why isang reklamo masyado, ano? That is why, no? We are still hoping, no? Nga ang kuan bala, ang vaccine hesitancy could be minimized, no? Correct. By launching a positive information dissemination no especially among the workers no nga kinanglan din naton ang magpabakuna kay man si Brian kung may ara nagasiling may right kuno sila kung magdetermine no kung ano nga material ang itusok sa ilabi nga lawas kinarespeto tama na. Yes. Pero at the same time Brian siguro ang kadaman may right man to prevent themselves no from the contamination of virus by mingling no with people or not to mingle with people nga may mga wala pa ya ma-vaccinate no. So I think we should respect no each other's right and siguro with few exceptions nga mga tao abi nga way paginalaw sang ilang doktor nga magpa-vaccinate but if we want to restore the economy and if we want the workers to return to their work kinanglan naton cooperation kada ang problema lang siniya kung ikaw nag-apply pa lang sang obra kay di ko himuon ni na sang employer nga requirement tabi ang vaccination di wala ka gadiya may mahimo kay applicant ka pa lang mo applicant ka pa lang kung ara ka na nga nag-obra na siguro gid nga regular worker ka you have all the right to complain no but ang employer to be fair with them no ang mga employer balang fair and square man niya sa pagdeal sa ilang mga workers di kinanglan may polisiya man sila in line or consistent with the directive of IATF in order to implement this policy. Abi mo Sir Wen tonight sa Ludog ko si mo Sir Wen mo kaya nga may ara ko nabasa nga news sa Metro Manila para man sa inyo nga mga labor advocate Sir Wen nanawagan sila nga ti hindi husto ning ginahimo sa gobyerno nga piliton mo yung tao magpabakuna nga hindi way man ta malaye and kung pwede lang mag RT-PCR test ka kag bayran mo sa imo kagalingon mismo. Ang sabat sa isa ka grupo dito sa Metro Manila siya kung gusto nyo amo na matabo na dapat gobyerno magbayad sang ila sini nga RT-PCR test pero sa imo Sir Wen mas gina-invite mo yang magpabakuna sila ang mga utod ta nga hindi pa bakunado mas kanami isang imo nga palayag for the first time na batian ko nga labor sector akangay sa inyo pabor bisan do hindi pwede pero dapat dire kita sa solusyon against COVID-19 nga kita tanan makabenepisyo Sir Wen ano? Yes, because it is the duty of the state no to protect the welfare of the people. Kung magsiling kita ng welfare, dalandang health mo, bala, health is wealth, no? Mula lang aton nga manggad nga dapat tipigan naton. Kada kung may issue, dapat magreklamo kita, no? Pero kung bala no gusto naton nga makabangon ang aton ekonomiya hindi man pwede nga puro lang ta reklamo hindi kinanglan mag-cooperar magkita no to the employer particularly no with the end in view that this policy would not be taken advantage no by unscrupulous employers nga i-discriminate nila abi ang
ang iban nga mga mamumugon using this policy, but ang gobyerno may diretso sa pag-implementar sini kay ko na pabayaan naton ini ang aton ekonomiya magasarurot. Brian, ang record sang International Labour Organization nga sang 2020 tanay may ascending trend na ang kuan mo ang aton nga salaries and wages and income, but then it was interrupted by the coming of COVID-19 nga nagsarurot na gid ang purchasing power sang workers. So dapat mag-cooperate kita para makabangon ang aton ekonomiya. Sir Wen, karami gid sa imo sa information tonight. Salamat sa mga serbisyo, mabuhay ka Sir Wen. God bless Sir Wen. Thank you and good evening. Yes, sir. Action Firing Line. Kay nasa Manila, nabasahan ko, nabatian ko, gawang nga lang isa ka grupo mo. Siya kung gusto sa gobyerno nga i-RT-PCR test ang wala makapabakuna ang empleyado, kamo nga gobyerno ang magbayad sang 2,500 to 3,000. Action Firing Line. Teng sabat na ako naman, kung nakuya pa sabton, da nga kaming pabayron mo. Kaya ti obligation tani nga magbulig sa gobyerno sa amo nga panahon. Action Firing Line. Kamo diya gastos ang gusto niya kay pabayron yung gobyerno, no sobra naman ang pag-batite. sobra na. Sa amin sa Luzon, damo-damo taksyon sa nagpululi. Kay pagkabalo nilang ang bakuna, Sinovac, hindi sila pabakuna, pili sila bakuna. Action Brian Borden. Action Firing Line. Ay nako. Anyways, ang aton interview kay Sir Winnie Sancho dulong sa aton sa Action Radio. Si Christ Curry Paul Javier Tanata naga-monitor nagsugod ako bilang news rosa. God is good all the time. Salamat gid. Medyo ginapilit-pilit lang pero kaya man Si gamal gina-greet niya 74th birthday kay Manang Maret Tomas. Baw. Mag-ulang ko sila nag-dinner sa birthday party. Baw, kinan-anay litsyon naman nimo. Si Warren Ortez Saraman, si Manuel Jan Ong Gran Kapal naga-monitor. Thank you gid. Si Carmelo Garingo, salamat gid. Ba, sige. Ang iban balikan ko karon no? Las 8:50. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bakolon yun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig
sa pagtuhaw sa biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsay ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Agapasang banwa, mabugnaw na hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon
ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginagang pilikan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsag ano nga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagang pilikan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon.
inspirasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon. Third District Board Member Andro Montelibano nga nagtaliwan sinigid na mga gabi sa isa ka hospital diri sa Bacolod. Si Anay 3rd District Board Member David Lacson, ano? David Lacson mga kaksyon sa edad nga 46, no? Sa edad nga 46. And si David Lacson ang anay alkalde man sa banwa sang Ibi Magalona mga kaksyon, no? Pero tiway pa na hibalaan kung ano ginang kaundan or kausa sa iya sining kamatayon. Gina-endorso man naton sa inyo mga kaksyon ang Why nakita oras sa aton sa nga pagpangalaga din sa aksyon Brian Morden nagapasalamat gid kag magahilibati kita buwas sa magyapon nga istasyon kag oras. Standby karon sa Action 9 Patrol with Action Eric Magbanwa. Mga kaksyon sa din kaman sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo, sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Good night. God bless. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.